ginpot-pot sang isa ka mental health professional ang mga rason kung nga ang isa ka tawo ang naga-engage sa paglingling o kon voyeurism. May kaangtanan ini sa natabo sa molo sang damlag lang kung sa diin nabunan ang isa ka lalaki nga ginaaligar nga nang lingling samtang nagapakigilawas ang iya boardmate kag ang nobya sini. Sa interview sa Bombo Radio kay Francis Ray Subong, isa ka registered guidance counselor, iya ginpayag nga may mga tawo nga may interes sa pagtanaw sa iban nga tawo nga nagapakigilawas kag maka-eksperyensya sang sexual pleasure kung sexual pleasure gikan diriya. Suno kay Subong, ang amo nga buluhaton ang nagaguba sa kaugalingon kag kabuhi sang isa ka tawo bangod nagadevelop ini bilang isa ka pamatasan nga may posibilidad nga madala sang tao tubtob sa iya pagtigulang. Mahimo ini nga magresulta sang pagdugang o kung pagdugang sang problema sa mental health. Ginpunto man ni Subong nga dako ang papel sa mga ginikanan agud mapalabot sa ila kabataan ang pamatasan nga wala nagaguba sa ila kapasidad nga mangin maayo nga tawo. Sino pa sa iya nga ang ginikanan ang magabulig sa pag-edukar kag paggiya sang ila kabataan. Gindugang pasini nga ang maayo nga komunikasyon sa sulod sang panimalay makabulig agud malikawan ang mga kaangay sini nga insidente. Nagpanugyan man ini sa mga tawo nga mayara sang problema kaangay sini kag kung hindi makasarang magpakonsulta sa pribado nga doktor, mahimo magpalapit sa mga ospital sang gobyerno pareho sang Department of Health o DOH nga nagahatag sang mental health services. Kada tawo may ara nga boundaries nga iya, no. There is a personal boundary, may ara nga boundary within sa panimalay, no, and of course community, no. Dira naton makita nga, for example, kung sa aton nga level, kung nag-work ikaw, you should have your personal boundaries, no. Hasta lang ko di because I want to enjoy my life, no. Kung sa community, ang community hasta lang kita diri, hindi kita magsubra, no. When it disrupts your living, your loving, your learning, no. So kung may mga bagay nga naga-disrupts or nagaguba, no, no, you might need help in order to have this recovery, no. Kinanglan naton basically biskan diin ka siguro magkadto, no. Very important nga when you have this tendencies, no, you need to kinanglan mong i-recognize.